Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Bacolod Mayor-elect Benitez nagpasalig ng pasagaan ng e-cola sa mga manunudlo. Ordinansa nga naghatag sang gratuity pay kag burial assistance sa mga opisyal sang barangay aprobado na sa konseho sa Bacolod. Sa mga balita national, phreatic eruption nagluntad sa Bulkan Bulusan. President-elect Marcos magapadayon sa iya nga pag-vlog. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Maayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hunyo 5, 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang nakita nga ginulbanta 30 kilometro na katundan namin na nagkatundan sa Katarman, Northern Samar. Sa pinakauli nga 24-hour public weather forecast kag issue sang DOEC Pag-asa, las 3 antak na sinigil lamang hapon ginapahayag nga makabatsyag o kumag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Sorsogon, Masbate, Romblon, Palawan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Bangsamoro Administrative Region kag Visayas. Iniman bangod sang low pressure area nga nasiplatan sa Katarman, Northern Samar. Ginlaom agi na panumduman man ang publiko sa posible flash flood o landslide bangod sang mabaskog nga pag-ulan. Samtang ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang localized thunderstorm. Ang temperatura diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon mabatsaghan sa 25.2 degrees Celsius to 34.2 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak na 5:26 ang takna sang aga kag magatubod naman las 6:23 ang hapon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Mga kaaksyon, pahibalo bago gilaman ng sulod nga balita. Naging payag sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang scheduled power interruption sa mga adlaw Hunyo 5, 2022 ang magalawig kasugod las 6 sining nga gabi tubtob las 8 ang takna sining nga gabi agod nga hindi maguntat ang pagkayo sang sa Bacolod substation bangod man sang malain nga panahon. Ang mga apektado nga lugar amo ang Sineco, Gonzaga Reclamation Sumag Lagasan Substation, kalakipan ang Northern Oconang Noseco sa Valladolid, La Carlota kag San Enrique substations. Sa iban pa nga balita lokal, aprobado na sa third kag final reading sa sangguniang panglungsod sa Bacolod ang ginaduso nga ordinansa nga naghatag sang gratuity pay kag burial assistance sa mga opisyal sang barangay. Ginpag ni Councilor Dindo Ramos, author sang ordinansa, hindi nagakaigo nga ang ginabaton sa mga opisyal para sa kinanglanon sang ila pamilya, bangod silang masamig ginapangayuan sang bulig, assistance o consolicitation sang ila pumuluyo. Nasaad sa ordinansa ang nagkatapos ang first term ang makabaton sang gratuity pay nga tig 5,000 pesos sa linsa barangay kag syudad, 10,000 pesos para sa second term kag 15,000 pesos para sa nakatapos sa third term. Samtang nasaad sa ordinansa nga makabaton naman sang 15,000 pesos nga burial assistance ang mga magtaliwang incumbent barangay official. Makabaton man sang ayuda nga 10,000 pesos ang anay barangay official nga mapatay kung nakatapos ini sang isa ka termino.
talagang file reading, i-publish, i-post na i-publish, tapos pwede naman natitipay sa mga barangay official. Kung first term ka lang, 5,000, then may counterpart fund ba ng barangay. So, then, ang second termer, 10,000, 50,000, ang second. Nabatian si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Sa ibang pang balita lokal, na-renew ang DILG Bacolod ang Safety Seal Certification sa Bacolod Government Center. Ang Safety Seal ang nagapamatuod nga nag-comply sa minimum health protocols ng gobyerno. Damlag lang inspeksyon sang team sa DILG Bacolod sa pagpanguna ni Bessie Jean Diliomos, Eminem Pilais kay iban pa ang City Hall. Magluwas sa NGC ginatagan man sa Safety Seal ang Barangay 2, Barangay 4, Landmark o kan Landbank Bacolod, North Drive Branch kag GSIS Bacolod. Base sa pulisas ng gobyerno, ang safety seal ang gina-renew sa kada 6 kabulan. Ang DILG amo ang naga-inspeksyon sa mga buildings ng gobyerno, samtang ang Permits and Licensing Office naman ang naga-inspect sa mga pribado nga mga establishmento. Sa iban pang balita lokal, ang 44 anyos nga lalaki matapos ginduthang sa Las Altas, Barangay Alangilan, Syudad sang Bacolod sining hapon. Hunyo 5 ang biktima ang ginkla lalaki Rene Mateo 44 at tumandok sang syudad sang La Carlota. Sunod naman sa live-in partner Mateo nga si Annalisa Remos, papauli na ang biktima sa mahimo ginpantayan sang sospetsado sa gate sang compound sang iya ginatrabahuan. Dugang paniremos wala man sang kontra ang biktima. Apang nakaligad lamang nakamuna ang biktima sa iya live-in partner nga may nahisa sa iya nga ginatrabahuan. Pila sa dughan kag tiila na angkon sang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa inisyal nga report sang patrol, 5 ka mga basiyo sang wala pa matumod nga kalibre sa armas luthang ang na-recover sa crime scene. Sa karon ginausisa pa ang motibo sa likod sining krimen kag amuman ang pagkilala sa mga sospetsado. Padayon nga ginabulong sa ospital ang 3 ka mga persona nga nasalabad sa nagluntad nga pagpangluthang kahapon May 4 sa Dalan Lopez Haina, Barangay 1 sa Banwa naman sang Hinigaran. Ang mga pilason amo Sanday Chrismart Patalagsa, 19 anyos. Estudyante kag residente sang Barangay 4 sa amuman nga Banwa. Joy Fit Nunifara, 41 anyos sang Barangay 2 kag Mary Grace Gatunes, 48 anyos sang Pueblo San Roque, Barangay Gargato sa amo nga Banwa. Sunod kay Pulisa Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran PNP, ang 3 yara sa palibot sang lugar sa nagluntad ang pagpangluthang. Pila sa wala nga pang naangko ni Patalagsa nga karon ginabulong sa health unit sa Hinigaran. Samtang ginabulong naman sa syudad sang Bacolod ang Sanday Nunifara kag Ratones matapos makaangkon sa pila sa wala nga kamuot kag wala nga tiyan. Naibaluan sa among krimen, patay si Leonardo Espinosa, 44 anyos, matapos gindutang sang isa ka lalaki nga sakay sa itong mga scooter. Na-recover man sa crime scene ang 11 tanan ka mga fired cartridge kag isa ka naglupok nga bala sang kalibre 45 nga armas lothanga. Actually, ang nasalapay natin nga bystander is 2 ka babae kag isa ka lalaki. Actually, no, ang kagapon nga nato na medyo stable naman sila pero gitreatment sila sa Bacolod. So, ang nanuhan na ako, hindi ko ma-confirm ang isa ka babae, which is ang tama is ara sa tiyan. So, wala ko kabalo ko na ang mga internal organ. Nabatian si Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran PNP. Nagpasalig si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez sa grupo sa mga manunudlo nga tinguhan sang i-administrasyon nga pasakaan ang ila emergency cost of living o kon ICOLA. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Dr. Richard Hilangre sang Association of Concerned Teachers Bacolod nga nagpakigsapol si Benitez sa grupo sa mga manunudlo kang nagpasalig nga pasakaan ang 2,000 nga ICOLA sa mga public school teachers. Ang ICOLA among ginahatag nga subsidy sa mga manunudlo bilang bulig sa mga galastuson sa wala nga
sa wala na lakip sa pondo sang eskwelahan. Sunod kay Langgre kumadayon ang pasalig ni Benitez, ini pa lang ang unang ation nga mapasakaan ng ikola humalinsad tong tuig 2004. Ginpayagman ni Langgre nga ginapabalo sila ni Benitez nga ang programa sa edukasyon ang isa sa mga sentro sang iya administrasyon sa syudad. Nagpasalamat naman si Langgre sa mainit nga pag-abi-abi ni Benitez sa grupo sa mga manunudlo kag sa pagpamati sang ilang hingyo. Kaga ang naistoryahan dito una gid ang pagpasaka sang emergency cost of living allowance sa aton mga teachers. Naistoryahan nga na-commit gid siya nga pasakaan ang ikula, and then aside from that nagaga-commit pa gid siya nga ang aton nga education iya nga suportaron kay blended learning na. Nabatian si Dr. Richard Hilangre. Sa mga police report, arestado ang duha ka mga lalaki samtang isa naman na nakapalagyo matapos maaktuhan sa mga tanod sa sitio Kanugban, Barangay Bandila sa Banason Toboso nga may dala nga armasa. Ang mga nadakpan na Musande Ramil Remo, 24 anyos, ang Barangay Balintawak, syudad sang Escalante, kag Jason Alvarez, 18 anyos, ang syudad sang Sagaya. Sunod kay Police Captain Paul Kenneth Magan, hepe sang Toboso PNP, ginrespondihan ng kagawad Jegar Agabon, kag ang isa katanod ng report nga may 3 ka lalaki nga nagatulod sang motorsiklo. Sang nagpakilala mga otoridad, isa sa 3 ka mga suspetsado ang nagmunot sang armas kag kana kuntaring nga tiruhon ang grupo ni kagawad Agabon. Pinaagi sa citizens arrest, gindakop sa mga tanod Sande Remo kag Alvarez, ang panakabalagyo naman ang isa nila kaupod. Na-recover sa mga suspetsado ang isa ka kalibre .357 revolver, 2 ka mga wala naglupok ka bala sang caliber .357 revolver, isa ka euro nga motorsiklo kag isa ka crowbar. Sunod kay Magan, pasakan sang kaso ang mga suspetsado buwas nga adlaw, Mayo 6. Nagbaliskad ang isa ka pribado nga salakyan kahapon sa National Highway sang Sitio Talos, Barangay Igmayan, Banosang Don Salvador, Benedicto. Sa inisal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Evelyn Canto, Deputy Chief of Police sang DSB-PNP, ginamaneho ni Pastor Noe Mentino ang sang First Bethany Church ang among salakyan kag sakayang 7 pa ka mga church member alin sa Bacolod kag padulong kontani sa Banos sang DSB sang nagluntad ang aksidente. Dugang panikanto na dulaan sang kontrol ang manibela sang salakyan kag aksidente nga nagbunggo sa baral nga himo sa semento kag nagbaliskada. Nakaangkon sa minor nga pinasalawas Santa Di Mafiles, Maria Teresa Madalag, 63 anyos, kag Lizelle Monotilia, 47 anyos, kag Dante Montinola, 50 ang edad. Naaresto ang 3 ka mga personang alun sa residente sa Kabangkalan City sa ginpadagang nga bypass operations sa binalabagan PNP kag Philippine Drug Enforcement Special Operations Unit 6 Torres Road, Barangay Progreso, Banwas ang binalabagan, probinsya sa Negros Occidental. Na-recover man sa posisyon kag kontrol sa managkaladakpan ang illegal nga droga nga ginulubanta nagabili sang 360,000 ka pesos. Ang mga nagkaladakpan na Mosanday Jesus Palma alias Mitch, 42 anyos, Richie De Los Santos alias Toto, 40 ang edad, kag Friends John Cervantes alias FJ, 21, kag pareho nga mga residente sa Barangay Bantayan, syudad sang Kabangkalan. Nakompiskar sa mga suspect ang 3 ka plastic nga unod sa ginasuspetsuan nga dahon sang marijuana nga may kabuton 3,000 ka gramos. Sa subong mga suspetsado ang yara na sa kustodiya sa binalbagan PNP kag mga patubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagdumili sa pagbaligya kapag upot sang illegal nga droga. Preso naman sa custodial facilities ng Cadiz City Police Station ang top 1 most wanted person matapos ginaresto kagabi sa Barangay Burgos, syudad sang Silaya. Ang nadakpan ng gingkilala kay Narciso Gilioagan, 54 anyos, ka nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi, si Hilogagan ang ginaresto sa mga otoridad paagi sa mandamento de aresto nga gin-issue sang korte sa kaso nga rape o kung paglugos sang isa ka minor de edad. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5 sa mga balita nasyonal. Phreatic eruption nagluntad sa Bulkan, Bulusan. President-elect Marcos nagpayag nga magapadayon sa iya nga pag-vlog. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga Ang Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na 6:12 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginbulabog ang mga residente sa probinsya sang Sorsogon sa isa ka mabasko nga paglupok sang Bulkan Bulusan tak na las 10:37 kainas ang aga, Hunyo 5. Nagbuga ini sa madamol kag itom nga aso. Suno kay Paul Alanis, ang resident volcanologist sang Phoebox, isa ka phreatic eruption on record sa bulkan nga padayon sa gihapon nagabugas sang madamol nga aso kag mga pagtayog sa palibot sini. Suno sa otoridad wala man sang taho nga yara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone nga permanente ginadalian nga sudlon sa mga residente. Sa karon padayon nga nakatutok ang Phoebox sa sitwasyon sang bulkan samtang nagapag-angot na sa lokal nga gobyerno para sa masunod nga tika nga pagahimuon. Nagsugod naman ang preparasyon sa opisina ni Vice President Leni Robredo sa pagpatigayon sa relief operation sa Bulusan, Sorsogon kag kalapit nga lugar nga apektado sa phreatic eruption sa Bulkan Bulusan kainas ang aga, Hunyo 5. Suno kay Robredo una nga kinanglanon sa mga residente ang tubig kag face mask. Dugang pa ni Robredo magapadulong gidayon sa Sorsogon ang relief operations team sang iya opisina apan nagpasalig nga maghatag sang update sa publiko ilabi na sa mga kinanglanon sa mga apektado nga residente. Ginpanumdum naman sa Commission on Elections sa COMELEC mga kandidato sa Damlaglang natapos nga 2022 nga mag-file nga election nga mag-file sang ila statement of contributions and expenditures sa konsose sa insakto nga panahon. Ginpayag ni COMELEC spokesman Rex Laudianco tubto Biyernes nga record 15 pagid lamang kalakip na si presidential aspirant Senator Fanfilo Lacson ang nakafile sang dokumento sa COMELEC Campaign Finance Office o kon CFO. Suno kay Laudienco, si Lacson lamang nag-isanon nga presidential candidate sa isang listahan sa mga nakasumiter na sang sose tubtob las 5 sang hapon na Hunyo 3. Samtang wala naman sa mga vice presidential bet sa nakasumiter na sang dokumento. Naibaluan ang deadline sa pag-file sang sose sa maabot nga Miyerkules, Hunyo 8. Ginpayag naman ni President-elect Bongbong Marcos Jr. nga magapadayon siya sa vlogging bisan nga ini ang magpungko na bilang presidente sa Hunyo 30. Suno kay Marcos pagagamito niya ang social media agad maghatag sang update sa publiko sa iya mga aktibidades. Dugang pa ni Marcos ang vlogging man ang mangin alternative source of information sang iya administrasyon wala labot sang mainstream media. Nagapasalamat naman si Marcos sa iya mga sumalakdag kapadayon naghatag sang reaksyon ka nag-share sang content sang iya social media platforms. Liwat nga osisaon sa Department of Justice ang kaso nga ginpasaka batok kay Senador Laila de Lima matapos ginbawi sa pila ka magtestigo ang ila akusasyon batok sa senadora.
Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, hindi pa makahatag sa direkta nga sabat ang DOJ sa satos ang kaso ni De Lima apan nagpasalig nga liwat i-assess ang mga ginpresentar nga ebidensya. Ginmando man sa mga state prosecutors nga i-review ang ebidensya sa duha ka mga nabilin nga kaso batok kay De Lima sa separado nga korte sa syudad sang Muntinlupa. Sunod kay Guevara, pila lamang kadlaw ang kinahanglan sa pag-usisa sa mga records kag mahimo na makadesisyon ang mga state prosecutors sa masunod nga tikang angot sa kaso ni De Lima. Madumduman ginbawi isang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa kag anay Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos ang mga akusasyon batok kay De Lima tinalikdan nga bulan sang Abril 2022. Si De Lima naman ang napreso sumugod sadtong tuig 2017. 2,000 ka mga kapulisan ang gindeploy sa syudad sang Davao para sa seguridad sa natalana ang inaugurasyon ni Vice President Sara Duterte Carpio sa Hunyo 19. Sunod kay Davao City Police Office spokesperson Police Major Maria Teresita Gaspan, ang ila borders ang naka-heightened alert bangod sa mga pagpamomba sa ibang yabahin sa Mindanao, samtang activated naman ang Davao Defense System. Sa karon sunod sa iya ang syudad sang Davao ang makabig nga peaceful. Naibaluan una na nga ginpaidalam sa high alert ang bugos nga Philippine National Police bangod sa mga insidente nga pagmamomba sa Mindanao. Ginhangkat naman ni Philippine National Police Officer in Charge Chief Police Lieutenant General Vic Danao ang human rights groups nga upda ng PNP sa ilang mga patigayunon nga anti-illegal drugs operations. Ang payag ni Danao ang bangod sa mga alegasyon nga may pagpang-abuso sa ilang war on drugs. Sunod sa general, welcome ang mga human rights groups nga magupod sa ilang operasyon bangod wala naman sang ginatago ang PNP. Luyag sini nga mauntat ang isyu nga may paglapas sa tawhanon nga kinamatarong. Gindepensa naman ni Danao ang war on drugs ang gobyerno. Sunod diri, kung may napatay sa operasyon buot siningon, nagbato ang mga sospek rason para protektahan man sa mga operatiba ang ila kaugalingon batok sa mga kriminala. Nag-react man si Dana kung nga wala ginasapak sang human rights groups ang mga nagakapatay nga pulis sa operasyon. Pamangkot sini nga ang ila ginatutukan lamang amo ang kriminal nga napatay sa war on drugs. Sunod pa diri, hindi patas para sa PNP nga i-question ang ila war on drugs nga naglambot sa punto nga pati ang ila kabuhi ila ginasakripisyo. Dugang pas ang PNP OIC Chief, yara sa 800 ang mga pulis nga na ang napatay sa ilang anti-illegal drug operations. Nagpasalig ang Philippine National Police nga handa magkooperar ang kapulisan sa anumang investigasyon nga paghimuon sang Router Special Report may angot sa maduguon nga kampanya sang gobyerno kontra sa illegal nga droga. Sunod kay Police Brigadier General Augustus Alba, Chief sang Public Information Officer sang PNP, ginarespeto sang kapulisan ang pahayag sang ibang nga grupo kag ahensya may angot sa illegal drug cases sa pungsod nga involbado ang mga kapulisan. Sa pihak sini nagapanindugan ng PNP nga nagasunod ang kapulisan sa judicial system. Nagpasalig ba ng PNP nga ihatag ang tanang nga kinahanglanon nga dokumento nga ginapangayo sang korte kay iban pa nga grupo nga nagausisa sa kaso. Ang reports ng routers ang ginbase sa examination ni Filipino forensic pathologist Dr. Raquel Fortun kag nagsiling nga kapin 15 ka mga drug war victims ang wala nakitaan sang violent manners tuhay sa pahayag sang Philippine National Police. Tatlo ka mga nagapangunang rason na nag-apekto sa liwat kay pagsaka sa presyo sang gatong sa Pilipinas sini nga semana. Sunod kay Director Rino Abad sa Department of Energy's Oil Industry Management Bureau, nagapangunang rason amo ang pagsaka sa demand sang Northern Hemisphere countries bangod sang summer peak period nga nagsugod sa bulan sang Hunyo tubtob Setyembre. Nakaapekto man sa pagsaka sang gatong ang pagbahan sang European Union sang Russian oil imports. Dugang pa ni Abad, nakaapekto man ang pagpahalog sang lockdown sa China bago di nila uma na pagsaka sang oil demand. Sa advisory sang dalagko nga mga oil companies magadambot sa 6 pesos sa 30 centimos subto 6 pesos kag 60 centimos ang saka sa diesel kag 2 ka pesos 50 centimos tubtob 2 ka pesos kag 80 centimos naman ang saka sa kada litro sang gasolina.
Ginpayag sa Department of Health o DOH nga mataas ang posibilidad sa local transmission sa Omicron subvariant BA.5 sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mahimo magluntad ang panibago nga surge sa mga ospital sa bulan sang Agosto mangod sa mahinay nga vaccination rate. Dugang pa ni Vergere, 15% lamang sang eligible population ang nakakuha sa ikaduha nga booster shot kag 25% lamang sang senior citizens ang nakapabakuna sang second booster shot. Mangod nga may na-detect nga kompirmado nga kaso sang Omicron subvariant BA.5 sang COVID-19 sa komunidad, dako ang posibilidad nga madasig maglaton ang virus. Ginklaro naman ni Vergere nga wala pa sang community transmission sang BA.5 subvariant sa pungsod Pilipinas. Naibaluan, duha ka mga local cases ang COVID-19 ang na-detect sa Pilipinas kag wala ini sang travel history. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Balita. Action Radio Philippine Standard Time na size 21. Good afternoon lang kay Sir Alex Ventes. Mayong hapon man kay Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon kay Cano Delhente. Mayong hapon man kay Ma'am Vanessa Mayo. Happy blessed Sunday morning sa watching live habang kuno nag-ready for the weekend duty sa may Rochester, Minnesota, USA. God bless you always. Kag inyo na batian na nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Hunyo 5, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa labata kong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Numero 1 nga